Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Peter K. Ohen, PETERCAY-OHEN, at maaari ding bisitahin ang website sa www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari ding ma-download sa website na www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka-K5 numero 1 sa inyong
totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. Sama-sama. Buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:08. Ang oras, buylog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuylog man ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, The Antiviral and Antibacterial Specialist. Kagsubo man ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Saliwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tag-palamati. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton siyudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kag Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga Pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad.
Duwat kita ang magatalakay na sa pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sa ang balita lokal, nasyonal, kaga internasyonal. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan mangikaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan samtang mga pila magkaroon ka mga balita man kag information nga gikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Opo naman kay K5 Kim Kaluyo sa mga pila ka mga follow-up investigative kag mga pila ka mga on the spot reports na matipon sa ato sini nga mga patrol reporters. Kag subuman sa ato sini nga mga pilaman ka mga balita nasyonal kag balita international. Ngayon kaupo naton karon aton nga news center with K5 Sunny Punay. Sa kinahanglan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang iyo K5 June Alohado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Sunday, January 4, 2026. Grabe ba no? Pizza 2026 na sa pagkatapos January 4 no? So kadasi na 3 Kings kili subong no? Ay happy 3 Kings to all. Way kita na mga Paskwada pang 3 Kings way ged. Dapuga bilik sang ilik ya. Happy 3 Kings sa inyo tanana. Kamusta ka mo daw? Kamusta ang New Year nyo, mayuman? Ayos lang? Bawa nga ako, nag-testing ko bala kay 500, sila ko mabakal ko bisang fireworks. Yan na blang galupad lang yan, bala galupad-lupad lang sa babaw. Nag-testing ko, nagbakal ko siling sang manugbaligya. Yan nga sir, siniyari sir, siya 16 kinakalupok mong. Siling ko, abad 16 niya, 16 shots na. Siling ko, sige, testingan tabi ni. Siling ko, tagpila ni. Siling nga sir, 3,500 na sa mong. 3,500 siya niya, pero ihatag ko siya mo 2,000. Tumayong. Siling ko, sige. Pagpalupok ko sa gabi, sa mga alas 12, sa gabi, blaki 500. Pagpalupok ko, siling nga, 16 shots. Tapos ang lupok niya, 8 lang. Siling ko tingala ko nga 3,500 ang baligya. Yagin ang bili, yagin baligya lang 2,000 kay tunga gimanggali ang malupok, ang tunga wala. Karamiton may New Year siling ko New Year Pasko nga Pasko aga pang tsupi ang mga dungol nila. May ara nga baklo mga palupok siling mo abi mo ko nami gali kay sos pag sindot mo sungaw ay galupok. Perte ka sadya no. Pero anyway, ang importante sadya no. Sadya. Ayos. So, kamusta mga New Year nyo mga K5? Okay lang? Back to reality tayo. Balik na kita sa aton daan nga trabaho, ang daily routine. Sa nga to sila nga pagpangabuhi. Kabay pa nga sa aton nga pagpangamuyo sang sang paglampas na kag pagtaliwan na sang 2025. Karagbulos ng 2026 mga K5. Kabay pa nga ining tuig 2026. Kabay pa ining mga tinuig mangin paborable sa aton sining pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan. Kabay pa nga madamo pa nga grasya ang mag-abot sa aton. Sumugod sa ini nga bulan sa Enero hasta sa Disyembre na naman. Kabay pa nga mangin mabinungahon ang aton sining pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan sa kada bulan sang 12 ka tuig sa sining kag 366 ka mga adlaw sa bilog nga
365 gali. 365 days sa bilog nga tuig sang 2026. Kabay pa nga mangin mabinungahon, mangin paborable, mangin mangin mainugyonon sa aton nga pungsod sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Ang aton sini nga pagpangabuhi kag kining tuig 2026, kabay pa nga makahatag ini sang maayo sa tanan nga mga pumuruyo sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga Pilipinas. Kag sa aton nga pagpangamuyo nga kag pag ginawish naton, mga ka-K5, ang kabay pa nga ang Pilipinas mag-angat na sa kapigaduhon. Ang aton nga mga pumuluyo nga mga apigado, kabay pa nga angat kag mag-ayad-ayad ang ila sini nga tagsa ka mga pangabuhi. Kabay pa nga madula na ang korupsyon sa Pilipinas. Kadlaw ka buranda ka. Hindi ka magpati sa pangamuyo ko nga kabay pa nga madula ng korupsyon sa Pilipinas daw, suya ka. Okay, 500. Ay, base pa man lang niya. Ginahugot ang aton nga pagpangamuyo nga kabay pa nga madula na kag mauntat na ang korupsyon sa Pilipinas sa sining tuig 2026. Problemahan tagaling ang 2027 hindi Blacky 500. Ang importante ang subong anay nga 2026. Kabay pa mga ka-K5 ang tanan nga aton nga mga pangamuyo. Ini ang ihatag sa aton sang mahal naton nga makagagahom, ang mahal naton nga Dios, mahal naton nga Ginoo ang makagagahom sa bilog nga kalibutan. Gamon tagtuga sa aton kalibutan kag tagtuga sa aton kabuhi. Kag taghatag sang tanan-tanan provide sang tanan-tanan naton nga mga ginagamit kag ato sining nga mga pagpangabuhi sa sining dutang luhaan. Kabay pa mga ka-K5 nga ini tanan-tanan ginaampo naton sa aton mahal nga makagagahom, mahal nga Ginoo, pinagi sa aya anak nga si Ginoong Jesucristo mga ka-K5. Nga ato sini nga manunubos nga sa atong nagligad nga Disyembre 25, ini ginhiwat naton ang iya sini nga pagkatao na maniwat pinagi sa pagsilibrar sang Christmas okon. Kaya iya sini nga pagkatao mga ka-K5 ginapangamuyo naton hugot ang aton nga pagpangamuyo nga kabay pa nga ini tanan-tanan. Mga ka-K5 nato sini nga ang mga kung ano man nga mga gumuntang nga nagluntad sa atong nagligad nga 2025, kabay pa nga hindi na masulit kag hindi pa gid madugangan sa sining tuig 2026. Kabay pa nga maging peaceful ang aton sini nga pagpangabuhi, maging peaceful ang aton nga pungsod. Kagabay pa nga hindi na mag-grinamo, hindi mag-irinaway, hindi mag-renewal ang aton sini nga mga nagkalalain nga mga government official. Ilabi na ang mga politiko. Kabay pa nga hindi magiranaway ang mga politiko, maghiriugyon, maghiriusa para sa pagpangabuhi mga ka-K5 nga mahatag sang maayo imbes nga mag-ininaway kag mag-greenwall, mag-grinamo aton nga mga politiko, aton nga mga lideres sa pungsod. Labi na sa mga sa bilog nga pungsod kag of course sa mga kaprobinsyahanan, sa mga kabanwahanan kag sa mga kasudaran. Kabay pa nga hindi magrinamo, hindi magrinaway mga ka-K5 kag nahatagan naton ini sang parang maghiriugyon para sa kaaraydan sang ato sini nga mga pumuluyo. Sa ato sini nga pungsod, most especially diri sa aton sa may syudad sang Iloilo mga ka-K5. Kag ginapangamuyo man naton nga kabay pa ang mga pumuluyo naton nga mga nga naga-istar mga pumuluyo naton sa bilog nga Pilipinas. Most especially diri sa syudad sang Iloilo, masanagan, mahatagan na sang maayong nga pangino-ino, kag mahatagan na nga sang maayong nga paminsaron kag maayong nga paino-ino nga hindi pwede mga ka-K5 nga magpabilin nga may ara sang kada hulag mga opisyal naton. Kabay pa nga mga hulag nila mga ka-K5 hindi mag-intra na kag hindi na pag-iintrahan kag paglamudan sang pamulitika ang kada hulag sang ato sini nga mga politiko din, aton nga mga lideres.
Ang mga pumuluyo hindi man mag himo mga ka-K5 sang hala tudo-tudo nga suporta sa aton nga mga lideres diri nga bisan hindi insakto ang ginahimo. Amo na nga to sini mga ka-K5 nga ginaplastar diri sa ato sini nga pangalagad nga ginapangamuyo naton. Mga ka-K5. Samtang sa iban pa naton, amo na ato sini no. In Jesus' name, Amen. Amen. So kabay pa ha. Wala, sige. Amo ni nga to sini nga mga ginahimo nga mga wishes ng ato sini nga mga pangabay para sa sini nga tuig 2026 mga ka-K5 nga mangin mayo nga to sini nga pagpangabuhi kag ngaton nga mga pumuluyo niyo. Kung ano mga kinahanglan sa mga pumuluyo ta dapat hatagan ini sa patamo sa ato sini nga mga lideres diri sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5. So karon sa ato sini nga mga balita. Diri kita sa ato nga mga dalagko na nga balita impormasyon, mga dalagko nga mga balita para sa aton sini nga pagpangalagad imbokada naton nga pagpangalagad sa bulan sang Enero tuig 2026. Imbokada nga mga balita diri sa ato sini nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa aton karon nga mga balita lokal sa mga headlines tile Tama mo man sa kilala kung sa niya kumen. Di ko butang isang liter T. Ini ti kuminte. Ang tile. Butang isang S. Ati tile. S-E. Mga ka-K5 sa aton karon nga mga headlines. Tiles nga nagkalaguba matapos nagbulwak ang tubig sa drainage sang Central Market. Nakayuna. Ang pamangkot kay nakayo ng mga tiles, ang drainage nakayo wala. Okay, bye Bandre. Ay nano manen bago na takatapos pangamuyo nga kabay pa nga hindi ta maka kabay pa nga maghiriugyo ning aton nga mga lideres ni ti paano maghiriugyo ni magamo ni man. Lantawan nyo bala mga ka-K5 bagong human bagong tapos nga merkado mga ka-K5 kag ini ang ginapadayaw kag ginapabugal ni former Mayor Jerry Triñas. Ginapabugal agid ni nga ini mga ka-K5 ang pinakamatahom nga merkado sa bilog nga kalibutan. Pinakatahom nga merkado sa bilog nga Pilipinas. Kay nga ini ang ginpalitikan gid sang mga engineer kag sang tanan-tanan nga mga kontraktor nga gin pa-construct sini mga ka-K5 sa idalom sang PPP. Ang PPP mga ka-K5 puswak. Ay hindi gali. Ang meaning sang PPP. puswak. Hindi gali muna. Ang meaning sang PPP mga ka-K5 public-private partnership. So hindi inaya mo gali ng imbes nga PPP, imbes nga private public partnership ni. Mga ka-K5 mas kanami isang merkado kuno gipabugal gini ni former Mayor Jerry Triñas kaman siya ni sang unang siya sini ang nagpatindog mo, siya sini nagpirma. Siya nagpirma sa kontrata sa tunga sang SM Prime Holdings Incorporated kag sang city government. Ang nagpirma mga ka-K5 amo ang city government. Sa city government ang representative sinidiri nga nagpirma ang mayor sang syudad nga si former Mayor Jerry Triñas. Mga ka-K5 sa tunga sang kontrata sang SM Prime Holdings Incorporated kag sang city government. Ang nakabutang sa kontrata hindi makita kag hindi mabalaan kag wala inigin sa publiko. Dapat supposedly kay amo sini dapat gin isa publiko ni sang ato sini nga city government kay hindi man ni-involve. Mga ka-K5 nga si
former Mayor Jerry Treñas lang ang tag-iya sining Central Market, kundi ang publiko ang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kaya nga mga ka-K5, ang merkado publiko ang duta nga ina, gobyerno tag-iya. Ang syudad sa Iloilo amo ang tag-iya. Kag ginpatindugan sang building base sa kontrata sang PPP nga ang amo ang SM City Prime Holdings amo ang mga ka-K5 ang magapatindog sang building dira. Ang kabaylo sina mga ka-K5 ambot way takbalo kunong kabaylo. Nga ang away kita kabalo kung anong kabaylo. Kay wala ini gin sa publiko, wala ini gin isa publiko o kung wala gin pakita sa publiko, mga ka-K5 ang kontrata sang sining duha ka mga merkado nga ini. Ang merkado sang Central Market kag ang Iloilo Terminal Market. Why gani kami amo na nga wala nila ginpakita sa amon sa publiko sa pumuluyo. Kung ano nakabutang sa kontrata sinadira. Why kami gani kabalo kung pilar kila sina sang taga SM Prime Holdings. Kung pila ang ginbayad nila sa duta nga magpatindog sa sila nga building dira mga K5 kag para nga mag-operate sila. Kag ang ato sila nga mga market vendors mga K5 maka-operate pan. Why taganik baloda kung ano na dang ila nga kung anong ganansya, kung anong income sa ato sila nga syudad. Magluwas ko lamang ang merkado. May ara dira nga mga market vendors nga maka-operate mga ka-K5 magluwas sina. Why takabalo kung sige pa kag kung nagabayad ini ang SM Prime Holdings Incorporated sa gobyerno sang syudad sang arkila kada bulan sa aton. O hindi ba na? Nga wala kita kay balo sila kay ang kontrata wala ini ginpakita sa publiko. May mga katapos ang media way kakita sini. Agod nga masaysay kag maisa-isa sa mga pumuluyo kung bala ano nakabutang sa kontrata. Ang mga pumuluyo bala makapabor sini, makakuha pabor din. O kon ang SM Prime Holdings lang kag si Mayor Jerry Treñas former. Hindi bala? Wala ang ginigin sa publiko tilang tawa karon. Ara. Bago pa lang gani na human. Why pa gani magano-ano? Golpe lang mga ka-K5 pagbubos ang ulan. Kagamay nga ulan sa Tusos Maria Ihunis di Garapon ni Santissima. Ang ulan to kung nga kung kilala pa niya, ulan niya daw ihi katuko. Ka-K5 nagbaha na kag nanglain pa kay nagkalabulwak. Nagkalapuswak, nagkalabwasdak. Mga ka-K5 ang mga tiles. Ginpusdak kag ginpuswakan. PPP mga ka-K5. Ang meaning sang PPP subong dira sa mga Central Market. Mga ka-K5 meaning nga subong mo kun ano? PPP. Puswak, puswak, puswak. Kami mga ka-K5 tapos subong grabe nga mga grabe nga mga damage control sa ato nga syudad. Grabe ang damage control sa syudad K5 Andre. Amo nang ginimo ginhatagan sa latest nga balita. May 6 kabulan nga ginhatag nga plaso. Ang gobyerno mga ka-K5 sa SM Prime Holdings Incorporated nga kontraktor. Sino ang kontraktor sa SM Prime Holdings Incorporated? Amo ina ang wala naton mabalaan kung sino. Kahit siyempre, samtang ginatrabaho inang mga merkado nga ini, wala gani kay kabalo, wala gani kita nga mga pumuluyo kay insinde. Wala gani kita nga mga pumuluyo, mga ka-K5 na kasinding, hindi gani kita kabalo kuno katabo sulod kay ginasarado nila, ginabutangan nila sang sarap palibot, tapos sige lang trabaho. Wala kita gina-update kung ano na, hindi ba? Kasi kasali kita kay manti PPP mo. Puswak, puswak, puswak. Mga ka-K5. So karon, ginhatagan plaso sang gobyerno. Siling sang gobyerno, damage control ni. Siling sang gobyerno, sang syudad, sininyagaan kamo anom kabulan sa kontraktor. Sang SM Prime Holdings Incorporated, anom kabulan.
Agod nga makayo ini kung maplasta na ano man nga bago lang ni human kayo da kayo na maliwat ba? Daong ka play over ba? Amani kon kay isa. Amani kon kay isa nga siling tabala nga ginhawa nagkatago kay manti siyempre taguon tanang nga taguon sa publiko mong. Galing kay manti maalam gyud man ang Ginoo kay Pabandre. Siling sang Ginoo siguro niya taguon nyo sa publiko ha nga ginhimo nyo katuntuhan daw ay kamo kayo way yung ginsakto ng pagplasta na daa. Taguon nyo sa publiko, way yung ginhatag ang kontrata, way kamo gapabalo, way yung ginapabasa ang kontrata sa publiko. Ang mga media mangayo sang kontrata, hindi kamo maghatag, tago nyo nga tago. Muna. Ari nyo ay. Siling sang Ginoo, siling nga paihian tabalasin niya sa toko. Pag-ihi isang toko, sus bumulwak mga kakifay na pumuswak, puswak yun Pi, puswak. Mga kakifay, ang mga bago nga mga tiles nagkalatal-tal, ang mga bago nga mga tiles nagkalawasdak. Ang masakit sinidiri mga kakifay, kay may ara pa nga mga pangamyon ka ba perti kabaho nga tubig na nagaguluwa sa sini mga imburnal nga ini nga nagapuswak sa Central Market. Mga kakifay, sa malipot nga sugilanon, wala ini maplastar sang mayad siguro sa mga engineer Kaya nila madeterminar mayon in drainage system nila kung ano yung plastada Karon aring masakit ay kay 500. May mga kauturan kita ilabi na gid na mga negosyante naglalain kayang ilang nga mga negosyo nagkalabasa sang tubig. Imbes nga mag-income mga ka-K5, nagkalaperde sila sang ginatos kalibo kapisos. Bangod mga ka-K5 kay nagkalaguba ang ila siling nga mga negosyong ila nga mga baligya. Mga pila kasako sinako nga bugas ang nagkalabasa. Di kung magkalabasa ni mga bugas ni mapuslan mo pa ne. Bisan lutoon mo ni kay pagkaon sa ido, laban-laban pati ido, hindi ni magkaon. Kaya basta gani nga magkalabasa ang bugas, automatic mabaho ng bugas. Hindi na mapuslan. No, mga ka-K5, kag wala labot sina mga native products. Ari gid ang mga native products so galalain ang tag-iya sang native products mga ka-K5 makon mo. Wara kita nyo na bugas na sinako nga bugas ng kalabasa. Tapos ang mga native products pagin mga ka-K5 nga pinamaligya sa mga sulod sa merkado publiko sang sentral. Sobra ginatos kalibo ang bili. Nagkala-damage bangod sang tubig baha mga ka-K5 nga halin sa idalom sang imburnal nga nagpuswak nagpipipi sa may Iloilo Central Market nga subong. Amo na gani siguro kung nga hindi sila gusto nga magpakita sa kontrata. Kay base nagkabuta sa kontrata, nagpasugot man ang yun ipatula nga klase ka gobyerno sa syudad kay 500. Nagpasugot man sila nga ang Central Market butangan sa ngalan nga SM. Mayobla na. Amo na nga sa title ya pa lang, bisan sa title ya pa lang, sa ngalan ya pa lang, hindi na sila kumporme nga makalantaw ang mga media sa itsura. Sa ila sini nga kontrata kaysa kontrata gali. Kamakon mo rin ang Iloilo Central Market, butangan mo imo sang SM Iloilo Central Market. O hindi Blacky 500? So, paano na sa mahambal sa nga Central Market na kay SM may arang SM da? Bo silingon, SM Iloilo Central Market? Amo man to sa may Iloilo Terminal Market to? Kapos kila na butangan nga Iloilo Terminal Market nga butangan mo pa ya SM-an? O hindi, Blacky 500? Na, kinabalang punto mga ka-K5 nga simple katama. Nga kung magdunar gid man ang mga pila ka mga dagko nga mga kumpanya ni magdaang mga damo kwarta ng mga kumpanya nga ini. Nga mapasugot kamo man. Nga ibutang da mga ngalan nila kay sila man nagaha na, sila man nagahingyo na, nga sila mapabutang, sila mapahimo. Ang pabor nila na nga magagamit man sila sang isa ka andana da, isa ka plastaran da. Tapos pasugot kamo nga butangan sa ngalan nga mo na. Diba? Lang tawa. Anong natabo mga ka-K5? Ginhawa nila katago sa publiko, ginhawak tago sa publiko nga mo ni mo to. Tapos ipadayaw pa kay namin merkado. Gamay lang nga tubig, gamay lang nga ulan.
Ulan mga ka-K5 nga daw ihi katuko. Oh, mga ka-K5, nagkalabulwak na ya ang ato sini nga drainage system kaging pangwasak pang tile. Sa malipot nga sugilanon, perte ka kuan gali. Perte gali ka kanipis sinang ginaplastaran sang mga ginpamutang nga mga tiles da. Ay, way tupa. Oh. Mga ka-K5, amo ginahambal ko sa inyo daw. May mga ipamagluwasin laban-laban may-ari pa ni iban pagit. Mga ka-K5, anom kabulan ang ginhatag nga plaso. Pagkatapos, may ara nga mga nagakomentaryo nga siling nila. Sa balita, kundi balita nga muna. May comment sila amo na yan, yung believe ko yan sila sa city government, kay ginaksyonan dayon. Agay! Believe pa sila sa city government, kay ginaksyonan kuno dayon. Yo, dapo gabilik sang ilik ya. Ay, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima. Sa buwas bala kay balik opisina nga aton nga mga konsyalis kay 500. Lantawon tabi. Kung may matindog nga mga isa sa mga konsyal sa syudad. Lantawon tabi kung may matindog nga isa sa mga konsyal sa syudad kay 500 nga magambal nga mahimo sa sang isa ka privilege speech black kay 500. Tapos mapasa sa dayon sang resolusyon nga dapat himuan sang investigasyon. Ang hambal nila kuno nga may ara pa na kuno nga warranty mong butang tabi may warranty pagidman. Bot silingon ang gobyerno sa syudad hindi magasto sa pagrehab sina kay manti may warranty pa mong. Hindi bala? Pero kung ako ang isa sa mga konsyal sa syudad sa Iloilo kay 500, laban-laban ang utok ko subong gagata na. Gahimo na ko laban-laban kay 500 sang draft sang akon nga himuon nga privilege speech. Kay ibutang ko da sa akon privilege speech nga ini nga klase sang merkado mga ka-K5 makahuluya. That's why kinahanglanon nga butangan himuan resolusyon. Kinahanglanon nga iga-imbestigaran. Hindi Blacky 500? Dapat ipa-imbestigaran. Sino ang kontraktor? Ano ang ginhimo nila sa drainage system? Ano ang mga materyales nga maging pamutang dira? Number 1 nga imbestigaran amo ang City Engineer's Office. Hambal sa nga kon kilala. Hambal sa nga iban sila nga tinga nga City Engineer sa pamangkot ka mo. Kabalo ka mo, ladies and gentlemen who are listening right now to the people of Iloilo. Ladies and gentlemen, samtang ginatrabaho ang ini nga mga construction site kay 500, under ini sa idalom sa pagpamuno kag sa jurisdiksyon, kag under ini sa paghinakop kag inang inspeksyon sang mga katapo sang City Engineer's Office kay 500. Kada materyales nga ginagamit sang sining mga kontraktor nga ginabutang dira, kutob sa mga ginpangkali nila dira, kutob sa tanan nga mga ginapangguba nila dira, ginapangbutang nila dira nga mga materyales, dapat nagaagi sa masusi kag insakto nga inspeksyon sang aton nga City Engineer's Office. Kutob sa mga materyales nga ginabutang dira, dapat may approval sang project engineer under sa City Engineer's Office nga mo ang ara sa idalom sa yasin nga jurisdiction under his watch or her watch, under the City Engineer's Watch. Ang ini nga mga proyekto nga ini mga ka-K500, mga pumuluyo kag mga ka-K5 sa syudad sa Iloilo. So dapat kada may ano nga mga materyales o kung ano mang mga ginabuhuan nila dira, dapat may inspeksyon ina kag ara sa approval kag may pirma ang project engineer assigned sa sining nga mga proyekto nga ini kay 500. So dapat pang-imbestigaran ina. Hindi ba na? Lang taon taga dabi.
Subong mga ka-K5 ginhambal ko ni sa akon programa. Kabay pa nga may nagapamati nga isa sa mga konsyal sa syudad sa Iloilo. Kamaghambal niya sa himuan ko ni bala privilege speech bala. Mga ka-K5. Ang mga amon nga mga bagay ni dapat imbestigaran dayon. Para nga magkaladudla ni mga tao nga nagahimo sila sa mga hindi mayo. Mga ka-K5. Kung matarong ni kagmayo ng ila sila nga paghimo sini, why nila ma-anticipar nga kung paranita nga magdako ang tubig, magwa gali tubig na sa may mapuswa kaling tubig na sunod sa merkado publiko, di ba K5 Andre? Hindi bala dapat tanan-tanan may mga plano na, tanan nga mga planning na, tanan sinadira, kumplito na da ang mga eksperto na, mga utok nyo gagalata na dapat. Kag maghambal nga, andali lang, bilang taon tabi, itansyara abing dalom sang merkado ni Mikido. We are underwater mo. Ang syudad sa Iloilo mga K5, taas ang tubig. Dagat ikumparar sa aton bot siliwon, nagasalop kita sa tubig. Ang tubig sang dagat nagalapaw sa duta sang Iloilo sa syudad. Amo na kun nga mga ka-K5, nga kung kaisa gani nagasulod ang tubig dagat diri sa aton nga syudad, once nga magtaob, ilabi na gid kung magtaas o kung mag-high tide kita mga ka-K5. Di dapat kin paminsaran nyo na. Mga engineer, anok mo man, ilabi na gid ang city engineers ta. Sugid lang yun di punggol. Moriones ni Garapon ni Santissima. Mayo lang kamo pabantayon sang mga project ni Congresswoman Jamjam Barunda. Kag sang mga project ni Engineer Roy Pacanan sang City District Engineering Office. Bantayan nyo tutudo kag hambalon nyo nga hindi pagatagi permit na kay mga lawlaw ng mga projects na. Katapusan, ultimo, iyo nga proyekto ng Tawablao, sobra pa kapalpak. Ikumparar sa ginapasibangod yung nga mga palpak nga mga projects dire, mga ka-K5 sang City District Engineering Office. Telang tawa. Sang sobra nyo nga pakalain sang mga taga City District Engineering Office, under kay Roy Pacanan, kay kontra nyo si Roy Pacanan. Kay si Roy Pacanan hindi magpati sa inyo, kag si Roy Pacanan nagatrabaho siyang trabaho ya. Kag ginapasibangdan nyo nga mayuhay si Roy Pacanan ni Congresswoman Jamjam Barunda. Ginaubran nyo kahingabot. Katapusan mga buisit kamo nga mga hindi patula kamo. Inyo galing nga mga proyekto, di kamo kasaran. Iniro, subong ka. Pwers, bagong tuig, subong ka, pinaugtas na kamo nga mga hindi patula kamo. Gayina, nagpangamuyo, pa kung kabay pa nga magyaring saktuhanay, tani ka mag-ururupot, kidra no pag-ururupot ng mga buwisit, mga proyekto nyo, puro palpak! Yun na puga, kamo mga bilik, sang ilik, kamo karoon. Unta na mga boy ko na karon. Amo gani, ipanghaboy gidyor! Katapos kung magkomentaryuhan ka mo dayon, hambalon nyo dayon nga datis politics. I am an economics graduate. I know nga this is just politics. This is too much politics that they are doing. Ginaguba nilang syudad. Biraha ang tubig, yor. Biraha ang tubig, kaya ang tubig among gaguba sa merkado mo. Pinamunggo, taka mo karong nga duwan, tatay mo. Inom tayo Black Clinica, di test pa maribla kaya high blood doon. Mga ka-5. Lantawan nyo. Base vlog yun ang komentaryo. Base vlog lang. Ang isa pag hindi kay 500 sa katong nga ginapaminsa. Sabi mo kung ano. Base bala kung magwa sila bala, base kung magambal naman sila bala nga agin sa butahe lang nila na nga maglusot ang tubig, nga mapuswak na ang tubig. Dumduman nyo? Dumduman mo kay 500 nga ang kwan, ang legislative building. Ang legislative building, bago lang gani na human man kay 500. Tapos, pag human sang legislative building, bumubo bang uman ang ulan, nagkalabasa, nagtulo, nagbaha, ang
legislative building. Pagkatapos, anong ginpagwa sa investigasyon? Ang ginpagwa nila sa investigasyon, may nagsabotahe, kuno kay gingulot-gulot, kuno tong ang ako na akong pakilala, magkomentaryo kay Pabandre mo niyo. Kaya girhampal na ba padwaga tayo sabotahe legislative building. Pero spirit na sino na hampal sila kaya sabotahe legislative building kaya may gingulot-gulot tila ko ng tobo. Ano na karoon nga mahimo na ito siya ni Banwa. Di ba na komentaryo siya amo na kung kaysa nga bala ito kung kaysa ba na tao na ito sa TV na tek-tak-toys may kulit-kulit-toys. Sang nagdigan to, ginambal na Manila nga ginsabutahe lang tong legislative building kay gingulot ko ng tubo para magpuswak ang tubig. Pero sa pagkamatuod, yan nagatulo, gali ka na wasdak ang kisame kay nga perting tubig babaw to. Kay nagatulo ang tubig. Ari mga kaki-5 ning merkado. Ang merkado, nagkalapuswak, nagkalawasdak ang mga tiles, nagkalapuswak, damo-damo sa mga negosyante nga naglalain. Karon may mga interview kita nga mga market vendors nga naglalain ka nagkalaguba ilang nga mga negosyo. Ano to? Sino mabayad siya to? Bayaran ka merkado to? O bayaran na to sa taga-SM? Bayaran na to sa nga to sa nga merkado, sa nga to nga kuan nga government o city government? Ama nagkalaguba nga mga ginatos kalibo nga mga balor sa gila sini nga mga baligyatos merkado to? Mga kaki-5? Ano to bayaran to? O kaya mo to ka grabe ang tubig nga nagkalawasdak to? Bayaran nila to? O? Tapos ang balon nyo? Base bla dugay-dugay pagwa ni interviewon das mayor mambal masan niya ginasabutahe lang nga. Sabotahe ganitong legislative building, sabotahe ganito kay nagkalaguba kalawasdak ang kisame to natuluan tubig to. Naghunob ang tubig to si kisame, nawasdak ang kisame mga kaki-5 hambal sang syudad. Ilabi na gid sang nagapamuno sa syudad sila ginasabotahe lang ilana kay manya. You know this is politics. I am an economic graduate. And you know, this is politics. I am an economics graduate. I know nga this is just politics. Nan. This is too much politics that they are doing. Nan. Ginaguba nilang syudad. Bilang. Ginaguba ang syudad kaya mo to makakifay legislative building nagkalawasdak to. Nawasdak ang kisame kay nagahunob ang tubig. Bago lang mahuman, subong rin naman ang Central Market. Di Central Market nila balabad ginasabutahe naman eh. Sino na sabutahe? Sino nga nagkalawasdak na naman? Nga kaki-5? Nga nagkalawasdak na da, sino nagsabutahe? Kamo ba na? Ginaguba yung syudad! Nga ginasabotahe niyo yung Central Market na bala nyo na gid nga ginapadayaw na gani na nga kapirti ka namin kasi merkado na! PPP! PPP! Ang ngalan kang buot silingon sang PPP! Puswak! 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 Inom kita sang klinika DTX 500 na superior antioxidant kag sang klinika may TC mga kaki-5. Para pampadula sa high blood. Kay base ko nagapamati subong ang mga supporters sang mag-amay. Kag subong do gina high blood na. Nambal naman sila nyara naman komentaryuhan naman yo. Back naman. Mga kaki-5. Inom klinika DTX 500 kag may TC. Ipower doo sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Mga kaki-5 nga kinanglanon taginihaw kay kontra sa mga high blood hypertension. Mga kaki-5 dugay layo kita sa stroke. Kay nga bangod kay layo kita sa diabetes.
ang diabetes isa sa mga source kung nga gina-stroke kita mga ka-K5 o mga kabangdanan kung nga gina-stroke kita bangod siyang diabetes. So para madula diabetes, madula ang stroke. Iban pa nga mga baratian, ilabi na gid mga ka-K5 ang mga cancer. Kinahanglan inom kita sang Klinika DTX 500 mg di superior antioxidant kag di power or ginatawag naton nga immune system booster. Klinika DTX 500 mg kay may-ari ini mga ka-K5 nga puno sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 kag ang mga ka-K5 agod nga punggad ang pagtubo sa mga bukol sa lawas ta. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga ara sa D-sugar sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer kag iban pa nga mga balatian. Kag labi na gid ang diabetes kag iban pa no, hypertension, mga bad cholesterol. Wala labot sina. Ang Mighty C naman mga ka-K5 isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa aton nga immune system capabilities agud nga patyon ang mga nagkalaguba naton nga mga selula sa lawas through apoptosis, no? Bag-o pa man ini ka nga mag-mutate kag mangin kanseros. Kamo na sa kakanamiton mga ka-K5 sang Klinika DTX 500 kag kombinasyon sang Mighty C. Ano panginulat nyo? Hindi nyo na pahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta, magtaas blood sugar ta, magdagko kag magdamol mga kolesterol ta. Mga ka-K5, proteksyonan ng aton kaugalingon, Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Sa aton nga mga kauturan, hindi ka mo maghalin, hindi ka mo maghalin, I'll be right back. Kababo English 2026 na subong dapat mapulo practice na kita English. Para nga kasi makapa-Amerika tabla. Daan nga ang Amerika subong pang target na subong sa mga pungsod. Ang Venezuela to biniran na tong mag-asawa nga presidente kag ang asawa ya. Ubo si man taltal. Pinang dala sa Amerika to. Ti hulat-hulat na makakadto si President Donald Trump di siya na pa-take over na di guro. Kaya ginapasibangdan may la si President Marcos nga bangag. Sige. Balikay kita dugay-dugay mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa K5 Night Watch. Aton nga oras alas 7:54. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! My so. Ito ang K5
FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental. Alam sa kampiyon ng estasyon. K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras natin karon nagkalabor kita sa 2 minutos na kaligat sa alas 8. Acknowledge ta mga followers tanay sa ato sila nga pagpangalagad. Shout out sa kay Amoroso Glenn, sa kay Toto C, sila nga puwerte kay idol. Gauto kadlaw sa Amoroso Glenn. Kay Mayola Maravilla, thank you for watching. Ninita Estuya Araneta, yang hahaha siya bilik sang ilik ya. Kay Toto Bolido, good evening. Thank you for listening. Orlando Espinosa, Happy New Year sa Uswag Kickback. Uswag Kickback. Kay Norbeng Supenya, nyawaswas sila idol. Angelo Anas Almosa. Good evening Idol John. Kay Romeo Subiri, good evening Idol. Kay K5 Idol June Kapulot. Apple di Aptabas Taasan, good evening man. Shout out ko no sa Taasan and Hilado family. Sa may Zone 3, Ongka, Iloilo City. Gamonitor gid sa K5 News FM. Kay Nancy Dibiado, happy listening and happy New Year. Sir John Kapulot, good evening. Kay shout out manggali sa kay Mocor and Wheels companies, especially kay Bing Lotero Tan and William Tan, and also sa kay John William Tan sang barangay Benedicto Haro. Kay shout out man sa kay Virginia Pareño, Marivec Pareño Taasan, and Nonoy Pareño sang barangay San Pedro Molo, good evening. And sa kay Rofa Joy Halyorina, good evening man. Aristocrat sa Alaharak nya ka K5 John, happy New Year. Daw nagnami imo tingog ba kondisyon daw ka snappy ka idol. At siyempre lang tawag lang mga 4 kadlaw nga pahuway. Hindi mo sinabag snappy nga kapat kadlaw kay mo way ka program. Ni siyempre snappy gilang tingog ta. Sa kay Angeles Taasan Ledesma sang Tubungan Iloilo, kag sa kay Grace Ledesma. Thank you for listening. Danny Labrador, kay Melvin Choco, happy New Year. Idol John, JC Lilibeth Roma, good evening, wishing you all good this year 2026. Blessed New Year, happy listening and God bless. Kay Rodolph Villaruel Concha, good evening amigo John. Ugoy-ugoy ni Tiyoy Buyet Bekirihan, dira sa may Sara. Kay Kone na LBM ko no sang salad. Sobra ka sungak salad. Gumar Pinisilia Rodriguez, good evening man. Sa kay Cap Ronela Dumopoy Vanessa sang barangay San Isidro Haro. Sila nga, thank you sa calendars sent ba sa barangay hall sang San Isidro Iloilo City. Salamat ko no sa kalendar gali ko no kita to ngin buha pa butang sa barangay hall ni Kapitan Ronela Dumupoy gali no. Kalendar sang K5 News FM Iloilo. Kay Rhea Capanas, good evening ihada. Kay Christine Buat Gardose, good evening man. Sa kay Hiroche Altelio Laila Sofia. Perna Salvilla, good evening. Kay Rose Simpas, maayong gabi man. Tanan sang John Kapulot News Live. Inang International, John Kapulot Fans Club International. Kay Florenda Cadavero, kay Marinette Manican, good evening. And sila nga Sir Power, good evening man. Sa kay Maricel Valor Casiple, Happy New Year. And sa kay okay, no? So salamat kid. Kay RV Chris Caceres da, mayong gabi man. Andy Alojado, good evening Idol John Kapulot, Happy New Year. Kay Rodney Ciudad, Happy Sunday Idol John, Happy New Year, good evening, God bless us all. Sa kay Edward De La Cruz, good PM Idol John, shout out sa Pupoy sa SM Food Hall. Karamiton sa inyo na nga ba kwan sa inyong kanina ng batsoy.
sa Pupos Batchoy. Dira sa may SM Food Hall. Kag Happy New Year. Kay Inday Lynn, shout out da. Kag thank you for watching and listening. Sa ato naman nga ara na si K5 Jenny. Mga followers naton sa K5 News FM Iloilo. Ang akong yung basahan bago lang sa John Kapulot News Live ng Facebook. Diri kita sa John Kapulot sa Kwangili sa Facebook page ng K5 News FM Iloilo. Arman Bakuguay, good evening. Wilbert Libuna, Reynaldo Caspe, good evening. Happy New Year pare. Kay Danny Labrador, Tristan Wyatt V. Gulay, Lang Ladublan, nga mga ka-K5 shoutout lang ga Kim, Sis Bings, PSG, kag sa tanan nga mga listeners siyang program ni Idol June Caps. Amo na iya. Kaya Bicchio de la Cruz, Faro Paldino, Yogs Idol, niya daw ginatira mo man si wala balo ko naman kung kaisa kinanglan taman kung kaisa magulo imitate man pangpasadya sadya lang. Sa kwan ko nung lapas ko nung merkado daw mumamo man daw mati kong lapas market wala pa gani mahuman balda na. Sino pagid Lang Ladublan niya amo pagid na ang isa kadapat o si saon nga departamento ang city engineers. Aba may uli saon gali da. Aksyonan sang city kay hadlok sila matukiban ang anomalya kon madugayan pa isama na katuhog mga konsihal daw mga alinganga sunod-sunuran lang sila sa hari daw ginsipiran ang mga sungad nila aragay kalainin. Sa kay Daryl Parcon Fuerte, good evening watching sa Durando Malagkapi Sitio Nabaye sa Parcon Fuerte family, Happy New Year. Sa kay Ruel Pareñas, shout out lang da kay Kato sa barangay Bakabak, Iloilo. Siling nilang Ladublan, sinakadlaw ko sa PPP ba? Puswak. Okay, so way na. Christine Boat Gardose, good evening man. Gonzales Noki Galon, shout out kay G-Cat, shout out man. Kay Kagawa Dali Katedral sang barangay Malipayon. Ralda sa luntaw, niya wala chance sa Pilipinas pare. Intulin di government gyapon na Happy New Year ba daw na chay. Tingala ko tiner kay mo riya sa uman kay. Randy Lusada, may gabi Idol John, shoutout kali sa Lusada family sa barangay Gregorio Lambunao, Iloilo. Richard Hika, good evening, shoutout lang sa Days Hotel Kitchen Warriors. Nga nagapamati subong, God bless. Abba, sa mga kwanda, sa mga Kitchen Warriors, sang Days Hotel. May gabi lang. Happy New Year, Senyoda James Campbell Militar. Good evening K5 John, please greet Militar Campbell, Kamitok family, family members of Tinokwan Dingli, TY, kag sa akong asawa Analisa Kamitok, watching from Tinokwan Dingli, TY gid. Ayos, sa kay Prima Bonbora, shout out lang sa taga barangay Kansilayan, Buenavista, Guimaras, kay Ninita Del Prado, good evening man. Ari lang kami diri nagapamati sa Radyo Bandera noon, K5 News FM ngayon. Muna iya. Kay Happy Triking, sambal ni Kapitan Ronela Dumupoy Vanessa, sang barangay San Isidro Haro. Lester Sheila Olvido Jimenez, shout out. And sa kay Vince Cab, pwede patulong po. Tinakasan ako ng umutang sa akin, taga-Haro siya, nasa Mindanao kasi ako. Anong pangalan? Ibigay mo sa amin dito. Hanapin namin dito sa Haro. Baka nagtatago lang yan sa Central Market na bumubulwak. Bigay mo pangalan sa amin. Ayos. Wala, sige. Hindi nga mga tinuod mga K5, check na natin karon ng mga balita na kag-information nagikan sa kay K5 inang kay K5 Jenny Kauyunan. May kang tanan mga K5 sa kwan. Sa sining latest ang merkado. Ano na kamusta na merkado publiko sa Central da? Ang SM Central Market.
Ka K5. May anom ko bulan, nga parang ginhatag nga plaso para kayuhon ang merkado mga ka K5 at ano na pagkayo ibalik lang ang kwan, ibalik lang kala wasdak nga mga kwanto, nga mga tiles. Pag bumuulan amo managyapon. Hindi ba K5 Andre? Dapat sinalantawon yung drainage system yo. Dugay na nga problema drainage system. Ang wala mga ka-K5 yasang kuan ang ginaubra nila kapangita ay labi ng mga konsyalta sa syudad. Teare ka nakita naton ng merkado publiko sa syudad ta ilabi ng Central Market. Nagabulwak ang tubig. Nagkalawasdak ang merkado publiko to ang mga taso nagkalawasak to, kita nyo naman to. Now, ano ang himuon ni Councilor Sarabia ni Councilor Diraliana? Kaya daw sila gid ni ang nagapinasikat nga naghambal nga siya sisaon ta siya kinanglan. Kinanglan nga sisaon ta siya nga mga flood control project di nga mga ghost. Yawan sila kapangita sang ghost project nga mga kwan nga mga flood control dire sa mga syudad sing Iloilo, wala sila sang ipakita. Wala sila sang may matudlo kundi dapit to kung pila ang nakabutang to. Mga ka-K5, prosige gyapon nga balik-balik nga may mga flood control project kundi rin nga mga kwan nga mga ghost. Tiare kay kitaon gid ang Central Market abe lang taon tabi. Abilidad sa duwa ni be kun ma-privilege speech kiman sila abi sa Miyerkules be pagabalik sa sesyon be. Sano ganis lang balik sa sesyon sa Miyerkules na? Alang taon tabi kun magbalik sila sa sesyon nila bilang taon tabi kun makwan sila be kun may ma-privilege speech de kay ini sa mga ka-K5. Kita mo gid nga nagbaha ang syudad sa Iloilo. Kaysa diin, ang Iloilo City proper may ara nga flood control project naman. Itudlo nyo naman kay Congresswoman. Mga ka-K5. Kanami, no? Aton gahambal na ta sa matuod, mga ka-K5. Very check naton kung ano na sitwasyon to sa Central Market, ano ang hambal sa mga negosyante itong nagkalawasdak ang ilang nagkalaguba, ilang mga baligya to, labi na gid ang bugas kang mga native products to. K5 Jenny sa Kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jenny. Yes, K5 June, kaina nang ginbalikan naton ang Iloilo Central Market, particularmente K5 June dito sa area sa diin nagkalaguba ang mga tiles sa K5 June matapos nga nagpuswak ang tubig halin sa drainage sa K5 June matapos nga nagtupa ang mabaskog na ulan diri sa Iloilo City sang Enero 2. Nakita naton sa K5 June nga nabalik na ang mga tiles nga nagkalaguba. Apang K5 June, unfortunately, wala na kita nakaabot dito kay K5 June sang store owner o kung store owner kay K5 June ato balang nga siagit gid kay K5 June sang kaugot bangod nga madamo kay K5 June kung dako ang iyang kaperdihan matapos nga pila sa iya mga baligya, specifically ang mga native products sa K5 June ang nagkalaguba bangod sa pagsulod sang tubig kay K5 June. Pero aside sa K5 June dito sa may tiles nga nagpuswa kay K5 June or may tiles nga nagkalaguba, naglibot kita kay K5 June sa sulod sa Central Market kay K5 June, dinibot naton ang mga areas halin sa first floor to third floor kay K5 June. Nakita naton kay K5 June nga sang Enero 2 dito nagtupa ang ulan, may mga portions kay K5 June nga ginatulo ang mga stalls, ang mga tiles kay K5 June iban gani ginadanaw-danaw na dala sa pagtupa sa mamunog nga ulan kay K5 June. Ana istorya naton ang pila ka mga vendors dito kay K5 June amo to nagpalabot sila sa ilang kahangawa kay K5 June bangod nga delikado kay K5 June because nga ang tiles kung mabasa kay K5 June madanlog siya. Kung wala ikaw bala kay K5 June nakapangaman, posible ikaw madanlog. Actually, kay K5 June, sa portion sang third floor dito, K5 June, nalibot naton sa likod ng portion, may nakita kita dito na naton nga gadanaw-danaw pa kay K5 June ang area. Ang area ni K5 June, malapit ni sa exit pa kay K5 June sa may CR sang third floor dito, K5 June, nagailig pa ang tubig. Din gahalin ang tubig sa babaw sang kwan sa atop? Yes, K5 June dito rin ang tubig. Grabe galing atake sang grabe galing ang atake sang pagpangsabotahe ha. K5 Andre, ang pagpangsabotahe sa aton nga syudad, grabe nga atake.
babaw dalom galing tirada. Puswak sa idalom, tulo sa ibabaw. Grabe ba? Silingon, hindi lang gali kaya ang puswak sa drainage system ang problema. Pati gali ang babaw, yahaling gito ya sa atop nila to, tulo gali kay 5 Kem? Kay 5 Jenny? Yes, K5 June. Agoy. Oo, na-observe nila nga pagtupa gani isang mamunog nga ulan K5 June dito na nagatulo-tulo ka K5 June. Actually, long before ni K5 June, no, nga nagtupa ang mamunog nga ulan. Nabidyohan mo subong nga gabi? Ara kasi 5 June, nasan na to ng mga videos naton dira kasi 5 June, no? Okay. Nga nagatulo-tulo kasi 5 June. Actually, ang naabutan nato na limpyuhan ang ibang mga portions kay 5 June considering nga wala naman nagtupa ang ulan diri sa city. Pero kang balik dan adlaw kay 5 June, gabi gid ang tulo sang ulan kay 5 June. Ginasapal na lang bala sa mga vendors na hindi magkalaguba ang ilang nga mga baligya o kung magtrabasa bala kay 5 June, especially dito sa first floor ang mga bugasan bala kay 5 June, since nga ako ang bugas niya, ako babasa kasi 5 June, kalain na. At ang issue naman dito yung kasi 5 June sa third floor, nga kung magdanaw-danaw kasi 5 June, delikado sa mga nagasaka, especially if senior citizen kay 5 June ang ilang mga customers na ba si malamadanlog. Kay 5 Jenny, no? In fairness sa city government kag sa SM Prime Holdings Incorporated. In fairness sa ila, kundi daw soft opening pa malang ni. Subot sila may posibilidad nga mayara pag iman nga portion siguro nga wala nga mahuman. Amo ni sigurong nagatulo, amo pa ba siway pa ni mahuman kay 5 Jenny? Ang nakita natin kay 5 June, no, ang tubig halin hindi kita sigurado kay 5 June kay wala nato na kadtuan sa babaw, pero dumiyara na kay 5 June nga rainwater harvesting ang market sa kay 5 June amo nang nagakollect ng tubig. So probably nag-awas sa kay 5 June amo na ang nagatulo right now kay 5 June. Ara kay 5 June maging saan kinadara sa GC, amo na ang fire exit, ang exit pala kay 5 June, ang hagdan na halin sa parking area, padalon kay 5 June, dira gabi ang tubig kay 5 June. So mo gali ni ining hagdan, ining nga makita sa video subong, nga may nagatulo nga tubig, amo gali ni siya ang alagyan, halin sa parking area, agod nga magpanaog ikaw pagkadto sa merkado. Yes, sige 5 June. So mo ning gatulo. Yes. Din halin ang tulo ni sa atop gining nang makita mo nang tulo-tulo. Nasa atop na? Sa babaw na kay 5 June, parking area na kay 5 June. Oh, atop na sa. Yes. Okay. Grabe, Basos Mariones, tigarapon ni Santissima. May nakita ko nga nami-nami ng merkado sa may Kawayan, Negros Occidental. Ay, hindi merkado. Dito do City Hall, gilinla to. Nami-nami mong, pertiktahong taho mong. Subagay, inang banwa lang na hindi na siyudad, Adriaton, highly urbanized city, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima. Ang merkado, PPP pa. Private partnership na, private partner, private-public partnership pa, tapos gatulo. May tulo na sa babaw, may puswak pas dalom, abaw! PPPT galin puswak, tulo. 5 Jenny? Kagang isa na itong dira kay 5 June ka video nga ginsen, no? Naman niya kay 5 June, nakita naton ang tulo, halin man niya kay 5 June sa tubo niya. Nagatulo na kay 5 June sa isa ka stall. Ang stall na kay 5 June, unoccupied pa man siya right now kay 5 June. Pero makita naton nga ang kurma, bala kay 5 June sang tulo, do consistent gig nga naga-color na kay 5 June. Halin man sa mga tubo niya kay 5 June. Naman nga nakita naton sa ceiling bala kay 5 June sa kilid sa hagdan mo na ang delikado kay 5 June. Actually ginpag luyag nila nga ipadabot bala kay 5 June sa city government kag sa contractor na tami kay 5 June as soon as possible matapana na ining mga tulo bala kay 5 June kay amo na gani liwat delikado kay 5 June, no, para sa mga customers kag mga as well as sa mga vendors kay 5 June nga nagagamit sa central market kay posible madanlog ito kay 5 June kag madalagpok ang
ang imo nga ulo bala. So risgo na siya kay Pop June sa safety sang mga nagakadto dira sa Central Market. Actually kay Pop June pamati na to no si alias Nonoy kay Pop June ang isa sa mga stall owners dito sa may Central Market. Sige. Nagatulo din ang third floor hindi sa babaw sa rock. Gatulo na mapandid madanlog ang tiles kay tungod nga nagatubog galaan sa babaw ang tubig. Kung magulan, sabi ang pagdelikado sa mga customer ng kasama sa babaw. Sir, first time lang humalin nga naghalin ka mo dito sa sulod. Hindi. Damo na nga time nga nagatulog. Damo din nagatulog-tulog. Bisang wala sa ulan? Sometime may mga tubig sa babaw sa rock, nagatulog dito. Ano ka baskog, sir? Nagabasa din ang flooring, ang tiles. May estimate ka mo, sir, diri sa inyong area, mga pila ka areas ang ginatulog usually? Ang nagatulog di ang diri sa may dapit, sa back, tapos exit. Ang diri sa may magsaka na sa ganan, dito sa piyak area naman. Pero sa third floor. Napalabot na ni sir ang concern nabi sa market in charge naton sa city government? Wala pa. Wala pa naman na ma-istorya man sa ila. Nagadamo man din nag-agyagi, mas security ka manila na. Umpisa, sir, sa nagulan sa Tiligdan nga adlaw, may nag-inspect na sa inyong area? May nag-inspect man din, nga daw nagka-maintenance siguro. Nag-mangkot-mangkot ko nagatulog. Kaya pala, wala pa subong kayo, wala man ulan. Nakita niya, ang mga ito na nagtulog naman. Sir, Kapaligan nga daw lang. Dito, sir, sa likod, sir, nakita ko nga doon grabe gito ang doon pagdanaw-danaw. Oo, delikado. Dito sa may fire exit pala dito. So, kung magaling ka sa may parking lot sa babaw, kung kanao ka sa exit, delikado. Dito yung gaano din ang tubig. Tubod ang tubig. Manukid matangulog. Kaya ang tubig ka stagnan dito. Sir, naman siya kayo na, ano may pangtapa na, sir, sa mga areas nga? Wala, mananinlo lang mga maintenance na paninlo. Ang mga housekeeping siguro sila. Ang mga bulong, ang mga kabataan, nagapaninlo lang sila sa ceiling malaki. Pero wala pa, sir, so far may nag-inspect din sa inyo kung nagpalapod sa bulig nga pangtapanan yung nagatulong, sir? Wala pa. May panawagan ikaw, Abi, sir, sa inyo ding area since na-mention mo nga doon ka-delikado para sa inyong mga customers? Oo, tani kung maano sa management dito tani nga para magula ng gatulog pala. Ma-check nila tani para nga maano man ang mga customer. Kasi di man di ang mga tao na nagkasakay sa babaw. Sige. Lalo ng mga may edad pala. Sige. Thank you, sir. Isa sa mga stall owner sa Central Market, mo ni ang nakita niya magluwas gali nga ang nagbulwak ang aton sining mga tiles ang merkado sa nagligad nga pag-ulan-ulan sa January 2 sadtong nagligad nga Biyernes nga adlaw. Magluwas sini gali consistent gali ang tulo sang tubig halintos babaw. Ilabi na gid may mga gripo gali sila o kung may mga alagyan sang tubig bla mga tubo sang tubig nga daw may leakage bla K5 Jenny. Yes, sa K5 June amo na na-mention naton kaina nga may time sa K5 June nga nagatulog gid dira sa ilang area, actually sa tubang sa ilang pwesto ka K5 June. Amo na nga gakahangawa sila kay madanlog para sa ilang mga customers bala ka K5 June. Kag syempre kung basa bala ka K5 June ang taas, do karigna siya bala ka K5 June nga do kahigko kag ang mga lutak dala ka K5 June o kun ang mga higko sa gikan sa mga sapatos bala ka K5 June, considering nga ilang business sa K5 June sa third floor ang catering area na da ka K5 June, eatery, ka K5 June, no? Ang kalanaan siya, gahandaw siya ka K5 June sa mga pagkaon. Tapos gaturulo daya ang problema siya na dira kag ang pinaka-delikado da kay tiles nga daan madanlog na ya kung magbasa ang tiles. So may tendency nga basit delikado labi na ko mga may edad-edad makaagi dira or mga PWD bla K5 Jenny. Amo gid sa K5 June, that's why nga nagapanawagan sila nga dapat as soon as possible ka K5 June, no, matapala na niya ang mga nagatulo ka K5 June dira sa
at sa K5 June. Pasabta, abi si Maricel Mabakyaw. Klala mo si Maricel Mabakyaw? Yes, si K5 June. Actually, ng tingo naton nga laboton man si Ma'am Maricel Mabakyaw, ang Local Economic Enterprise Office. Kaso kasi K5 June, respect man kita since nga Sunday subong wala opisina. Buwas sa K5 June, tingo naton, no, nga malabot. Kay, according kay K5 June, dito sa mga istorya man naton nga vendors, may inspection, pati gayon ng buwas ng inspection ang city government, hopefully together with the SMCT kay K5 June, no, at least na palabot na. City engineers pa intrahon mo da, nambalo mong mayor na ton, dapat dalas na taga city engineers na kailan na obra. Samtang ginatrabaho, ina sang taga SM City o sang taga SM Prime Holdings Incorporated, ang ilang nga kontraktor nga trabaho dapat under sa supervision ina sang city engineer, sila binigay sa project engineer. Ti dapat nalo na da sila nga anon tabo ni nga pinabayaan yun ng mga yudikaka kamo da, mga bilik sang ilik. Taga city engineers da. Nabantayan nyo inyong progang project na engineer pa kanan, pero kamo gali, hindi kamo gali ka ubo sa mga sinamo, yung mga yun patula kamo da. Labi na yung taga-ubo da. K5K, K5Jenny? Actually, kasi K5 June, wala naman kita idea gid kung sino mag-compose ng inspection. No? Kaya nakapalabot lang sa vendors nga may inspection tomorrow kay K5 June. Probably ang city government, city engineers, kag ang SM Prime Holdings sa K5 June, agad i-check ang area kay K5 June, ang kabugutan sa structural integrity sining Central Market sa K5 June. K5 Jenny? Naka-picture ka sang magkarawasdak ang ano gani ni ang tiles bla tapos blang nang nawasak blang tiles bla may ara ka mo sa picture nga nang pagwasak sang tiles nga wala na tubig. May ara ka mo why? Wait kay K5 June, no? Nari kita i-send na may may ara kay base sa aton nga paglantaw sa mga pictures, damo naka-pictures nga nagalapta. Base sa paglantaw nato sang pictures. Ang tiles nga ini, no? Hindi ni pwede ibutang nga idirekta mo ng isduta, dapat may siminto anay ni nga panapa mo. O hindi, Blacky 5, Andre? Dapat, kung magbutang ka sang tiles, ang butangan mo sang tiles, siminto, dapat simintuhan mo anay. Pagkatapos mo pa siminto, amo pagbutang sang tiles. Ang nakita naton, nga ang ginbutangan sang tiles mga ka-K5, duta, hindi siminto. Lantawa kundi puswak. K5 Jenny? Gisap nila ka K5 June, no? Amo na ang picture after nagpuswa ka K5 June ang tubig sa drainage. Pakita, naato, lang tawab lao, hindi siminto, duta ang ginbutangan nila. Para kita mo ang tiles mga ka-K5, sang magpuswak, nagkarawasdak, makita mo, wala sang siminto nga nabutang, ang ginbutangan la sang tiles, duta, ang duta, ginkwan nila, gintapan lang duta, kag ginbutangan sang tiles, wow, kanami nga klase o birigod. Ara, kita nyo, mga ka-K5, pakita na mo, no? Nakita nyo? Aro, tiles, ang ginkakasan sang tiles, duta, wala kita sa may nakita nga siminto. Pinabayaan sa taga city engineers ne? Ay, sos nga sa kayo di patula bilik sang ilik. Gindirektan lagali nila ya butang yas duta. Ang ilang nga mga tiles. Tilan tawa, kundi puswak. K5J ne? Tinguhan natin kay K5 June, no? Tomorrow, kuhaan man niya ang bahin sa City Engineer's Office regarding sinika K5 June as well as man the K5 June Local Economic Enterprise Office sa K5 June headed by Ma'am Maricel Mabakyaw sa K5 June. Ang according kay K5 June sa mga vendors, tawag sini bayaran man sa contractor kay K5 June, no? Ang damages, pila man ang damages sa mga produkto kag mga baligya sa mga vendors sa K5 June nga naapektuhan sining pag puswa ka K5 June sang tubig dira sa may tubang sa Central Market sa K5 June. Timay lang ko ng mga market vendors bala ko ng ilang mga baligya na naka-insured bala o may insurance. Kung may insurance, ati kaluluoy
gidi. Tanong ko nang gambal sa kontraktor, bayaran sa kontraktor na lang. Para nga maghipos na lang kay balo ka. Ang mga vendors to, perting yaw-yaw na to, perting pangaking, isa hinay blood gid. Hindi blood, kay 5 Jenny. Actually, kay Fab Jun, nakita natin dito sa video nga nag-shagit gid ang vendor kay Fab Jun sa itong native product sa kay Fab Jun. Since nga man niya, dako kay Fab Jun ang ilang kapertihan. Damages sa ilang produkto. Kag isa dito kay Fab Jun sa labatian man naton, nga ang drainage dapat ginabutang kay Fab Jun sa dalan nga daw dito sa atubang sa ilang pwesto kasi 5 June. That's why nga pagpaswak si apektado gidya ang ilang mga baligya kasi 5 June. Te. So ano ganing meaning sang PPP kay 5 June? Private public partnership kay 5 June. Sala. Ang meaning ya puswak ang sa dalom ang drainage puswak ang sa may babaw sang atop piswit. Puswak, piswit, puswak. Puswak ang sa idalom sa drainage ngalan niya ang kanya puswak. Ang sa ibabaw to katulo sa babaw sang atop puswit. Puso ngalan sang bot silingon sang PPP, puswak, piswit, puswak. Di kayo mo kita sa nangangta, siya tungtong mo sa duta, man way mo na tungtong is may siminto man. Ay, kalainin! Okay, 5 Jenny. Amo ginaka kay Fab Jun, unfortunately, sabton kay Fab Jun isan kontraktor man niya kasi city government ang problema ni kay Fab Jun sa drainages kag nakita natin kay Fab Jun nga daw ginkay adman asap nga sang city government ang guba nga taas kay 5 Jun kag hopefully hindi na maliwat kay Fab Jun ining nakabo. Sige. Salamat. Sige na kay Fab Jun, ini nga balita ang nadalong sa inyo sa DTX Cafamex. Nakakapika na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Hambal ni Ting Ting Panghari, siling niya K5 dyan, sa idalom puswak, sa ibabaw puswit. siling ni Balsomo Jod, siling nga puswak Iloilo. Ima hiraw Felicierta, nya wala na baligya nga siminto sa Iloilo. Damo baligya, galing kay Tamaran magbakal ang kontraktor. Siling ni Edgar Alcalde, siling niya amo man ina sa SM Supermarket. Ay gali! Dito naman tamang usisa naman sa SM Supermarket Renato Bindita niya palpak ng ubra sa Central Market. Abay! Hazel Mayer, sang Barbie Taxi, mayong gabi. May gabi-gabi na sa tanan-tanan niya mga driver sang Barbie Taxi. Ang pinakanami kag pinakahumot nga taxi sa bilog nga syudad sa Iloilo, Barbie Taxi. Ay kanamiton. Sa kay Amoroso Glenn, good evening. Yolina Arancilio Alcoren, good evening. Sa kay Ponyot Lapida, niya dire sa diri kami sa Barangay Banika, lapit ka. Barangay Banika, Roa City. Ay, grabe man baha da subong. May gabi ka kay 5 John from Roa City sa may Barangay Banika. Okay. Sani Hotahiro, idol musta ang kaso sang mga kapitbahay, asang mga kapitan idol, daw wala na balita haw. Hipos lang bala, ginapadula-dula tanin kulba ka mga kapitan, ginbalik-balik mo naman imo yaman.
ginapa-relax ta subong ang mga barangay kapitan. Unahon ta naman na Central Market. Gusto ta nga ang mga kapitan subong mangin matawhay ang pamisaron la hindi sila maboring kay base bala kun matiktikan nila bla kag magpananaog ang ilang mga suspension order kag magkala-stress bla sila. Ipos lang bala, kalma bla, punyot, akwan ng Sani Hotahiro, kalma pa ba ilan mga kapitan, da ba ilan sila? Kay Richie Magos, Happy New Year! Kay Inday Lin, shout out! And sa kay Edward de la Cruz. Siling ni Wilbert Libuna. Inang siling niya matuod-tuod nga ginbulsang budget sina. Si Angelo de Monteverde niya hay nano kuno na lupa butangan tiles. Amo na nga gusto ko gid nga makita ang picture mga ka-K5 kay kada ginalantaw ko pirmirong picture sining ko ni man ano na butangan niya ni man nga wala man ni siminto daw duta man eh. Ara para ipakita ko sa inyong picture, ara gid ginapakita naman sa inyong picture, ara gid man hindi gid man mga ka-K5 simintong ginatungtungan sang tiles, duta yang ginabutangan. Hindi uso baligyanay sang kwan subong sang siminto sa syudad sing Iloilo, way baligya siminto de. Kita nyo lupa tungtungan tiles. Siling ni Cherry Lapating Branya, sila niya latupa, utang sila kwarta. Utang ni, abi nyo? Ay, hindi, gali ni PPP, gali niya ang sa Central Market, ni kagang sa Super, PPP ni. Ang ralantawon, tayo kami nagasugid sa aton, ang lapas kuno, amo man to, gatulo, mga rutong lapas. Amo na yung inutangan, ang lapas, ang haro, kag ang arivalo. Amo ni ang inutangan ang tatlo nga ka mga merkado nga ni arivalo, haro kag lapas. Di ay na usisaon tanan kay nga nalumos kita sa utang. Nalumos sa utang ang syudad sa Iloilo bangod sining tatlo ka mga merkado nga ini. Mga ka-K5 ang utang ta bilyo kon pila mga ka-K5 3.8 billion. Dumati ta do naglabot na gani sa mga 4 billion, 4 ka bilyon ang utang ta. Ting balayran ta mga ka-K5 amo pag ina humati kamo kahulaton nyo ha. Kay iplastar ko sa inyo kung pila ang ginabayad naton kada bulan sa mga inutangan tanga bangko, ina sa interes pa lang. Pati ka mo, nga sa interes pa lang mga ka-K5, ginabayaran ta kada bulan 15 milyones. 15 milyon interes pa lang kada bulan ginabayaran ta. Ang kwarta nga na, hindi nahalin sa bulsa ni former Mayor Jerry Treñas or ni Mayor Raisacho. Kundi halin na sa bulsa ta nga mga pumuluyo. Amo na ang ila nga ginakolekta sa aton sa mga tax naton o sa mga buhis naton, most especially ang 300% nga real property tax nga ginapa-implementar nila subong nga tuig. Mabayad naman kita naman ni matada mapila naman tato sa ila para magbayad sang aton nga 300% real property tax. Ti may minus pa kuno nga 40 nga 40%. Pero ti bisan mag 40% pang buhin, 260% gyapon ang bayaran ta, dako gyapon. Amo na siya. Utang na mga ka-K5 sa mga merkado nga palpak gali. Nami no, nami. Nami ang balor sang 1,000 kag 1,500 nami. Nagligad leksyon bla 1,500 1,000 tapos may ara pagid nga tag 1,000 nga hindi lang pagbutuhon si kapulot. Nami no, kampiyon. Tahom. Ara ang palpak. Nami. Robert Ligaspe, good evening everyone. K5 and Happy New Year, Sir John. I'm fans in Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated. Okay, ayos. Sa kay Cherry Lapating Branyada, good evening man. And sa kay Narciso Bolivar, live from Hong Kong, pamate, upod sa kay Sweetchel Duterte. Angelo de Monteverde, good evening. Gina Lagdamen, Ralph Da Saluntao, silinya hindi ba uswag Iloilo, kundi puswak Iloilo.
Balikay kita dugad-dugad din sa ato sila nga pagpangalaga ng mga balita ang inabatan ng builog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Klinika Distribayo di antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, kinanglan ta mag-inom sini kontra sa mga pamaratian labi na gid sang sipon, hilanat, ubot rang kaso. Mga viral and bacterial infections mga ka-K5. Nung kita sang Distribayo, ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang Distribayo ang ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na dring natawag naton nga monolaurin mga ka-K5. Ang monolaurin nga halin sa Distribayo ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang Distribayo through MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas. Sa diin ang vitamin K sa ini mga K5 ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung na dengue ka na. Lalabot sila ginapanami man sa Distribayo ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man sa agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung na-impiktar ka na sang dengue. Tinduwa na aton og saran agod nga hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Likawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag-Distribayo the superfood supplement para layo kita sa dengue mga ka-K5. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika Distribayo. Alas 8:42. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa tagsa ka pagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa ka pagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapiga sa tao na nagsanib sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Malit. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa kritisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Doc Ramiloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga kon ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Arojado Kapulo K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras naton karon nakalabor kita sa 50 minutos na kirigad sa alas 8. Kagamay lang oras ta ba damo tatanin sa mga issues nga pagtalakayo no. Kung malabutan da karon no, may rapat ang balita karon kay K5 Aron parte sa sining drug by bus operation pero ang taon ta kumihingagaw ta. Check na ito una report kay impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Direkta live from Leon. Perte. Shout out sa mga taga Leon, may gabi lang. Cheryl Branyela Pating, may gabi man kag sakay Ruby Galyo inang Probido Galyo, may gabi man live from Jeddah. 5 months ago kuno si Iloilo sir. Bapuli sa Iloilo halin sa Jeddah. Ay girly Sarah Kaumban, good evening. Inang mayong pag-shout out kuno na sa mga taga Leon, labi na gid sa mga taga Barangay Manampunay. Kay Lori Abadonyo de la Cruz da, happy 3 Kings kuno kag shout out sa mga taga Rosario Dumangas.
kay Roy Cabaytia Kalasagsag, sa mga taga-Leon man, may gabi, Shen Reyna Ocanya, kay Jenna Lagdamin, Angelo de Monteverde, Narciso Bolivar, kag sa iban pa. Okay? O sige, Robert Ligaspe da, no? May gabi man kag sa kay Fred Pasgala Jocampo, kay Fama Nairap, may gabi sa kay Kagawad Pama, no? May gabi lang kag sa kay Materesa Marquez, watching from Guzman Hisena, Kagugma. Hi Sir John Kapulot. No, nito sumbong. May gabi man dira sa may zone 3, Baldusa, Barangay Baldusa sa Sumbong family. Christine Gardosi, good evening man. Yan ang report kay impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM, kampiyon report. K5 John. Daw abi ko ni makanta ka ba? Nahuya ka Mama mo ko tani sa letrang B, bingo. Nahuya ka magkanta kay Arades mama mo ba? Kaya pa mati ba? Maabala na karon ng abilidad ko kay 5 John. Gani Ako man na. ang napakita-kita sa syudad, Siya. diri sa amo na wala. Ada mahambal sa nga sila nga ba? Gabida-bida kagali ko na to kato syudad ah. Linyasang B, ano to? Bingo? Sabi ko na, linyasang P, puswak. Pwede mo letter B Ano hindi? B. Anong B? Bulwak pwede man. Bulwak. Pwede man letrang B, liwat. Ano pagid? Bulayog. Kalain. Lang ko magdirekta pa man ko, Chino. Pakta kay 5 John. Ako pa mo butang sa lang-alang ba? Hindi na. Una guro ko simo sa saduyan, ako pa intuon mo Sige na nga kay 5 John, duwaman ta mga persona non grata yung kaso. Ay, kalain. Mga persona non grata ta sa syudad puli ta sa Leon eh. Hindi tadi sa Leon hindi tadi grupo tadi si Mayor Malin. Mugid. Grupo dara si Mayor Hulipas. Ate sige tanong anong mga mayong mga balita subong kay 5 Kim. Actually, doon hindi ginimayo ka kay 5 John, kay parehas na sa natabo sa may Banuas ang Igbaras. Pero kung for example, kay 5 John, kaya ikaw pa mangkoton, kung makitaan mo, nga ginadugsing-dugsing sang iba ni mo nga pinalangga, ano yan, obrahon mo? Hatagan mo, hatagan mo sa hatagan mo malita, kag ang balon nga uli ron to, puto ka na. Lang kung kayo labuon mo na araw-araw ka man timo labuon mo gid. Bay ilang da natunti kun din ka malipay dito ka halalakat. Balan mo na lang kay 5 John, sige uli ta na lang ka kay nanay mo. Amo na natuno ari dugsing-dugsing ka da. Daway ka pa naiyawan dugsing sinake kanaken ha. Ano na anak karang ang karan ka kanang wara sakon nga nalipay kag itimo madugsing kana ka. Ano kita na makalilingaw ka na nga. Ano itimo tanang manan mo ringgit nga may ibana karon sagi pati magdugsing sa iba dyan. Ano tabo? Kaya mo ginaka kay 5 John na natabo. Bala natabo ni actually sa tinalikdan niya nga semana ka kay 5 John. Pero mo na desidido man nga mag-file sang kaso. Balang pasada ka kay 5 John, natabo ini siya sa may Sitio Riray, sa may Barangay Pasig, sa Banuas sa Igbaras sa Iloilo. Sa diin, accordingly, ang suspect ginlabo niya ang ginaligar ang ining biktima nga nakita niya nga nagadugsing sa iyang live-in partner kay 5 John. Ang ining suspect amo na siya ginkilala or ginhingadlan sa kay alias Alvin, 35 years old. Ang iya kahagugma hamis kag bataon kay 5 John, 20 anyos. Grabe, hamis kag bataon na grabe nga mga description ba? Kung mo lang taon na mahamis kag bataon butsi lingo daw may pagkaalo artistahon magamuna. Siguro sa mga artista subong sa mga sikat subong kay 5 John nakaano lang kabi magtanaw TV subong mo. Da si sino? Pero kung sa laki siguro ka kay 5 John do mga ala John Kapulot man. Agay.
Abi ko anay ala Elias. Sabak ka na diri, sabak ka na diri, sabak ka na diri. Tama na, diri. Sabak ka diri. Sabak ka diri. Te amo na gali bangod siyang kahamis kapag sa pagkabataon pa. Ano may bata silang duwa way? May bata sila kaki 5 doon, no? Galing kay live-in status ba, no? Hindi sila kasado. Hindi sila kasal. Tapos, ang selosa niya ni kaki 5 John, balaan mo kung ano? May asim pa. Ang selosa niya kaki 5 John, si alias Charlie, 58 anyos. Duwa na lang katuig, mas senior citizen. Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima. 58 anyos, Silusan. Ginbuslan niya ang 35 anyos. Tapos ang 58 anyos ginpangimunan pa sang 35 anyos. Basta naka-extend to siya. Perting abilidad sang 58 years. Sometimes, do not underestimate the old man. Because inang experience is the best teacher. Yes. Sabi nyo lang pag-underestimate ang mga tigulang. Pero sa amon, babasa gay. Alam lang bisan galay lang tuhod, gataas lang sugar, pero kung ara bala sa bakbakan ay gabato man Ano ang ginahimo kag ano ang kwansang extend food supplement for men? Amo na yung problema nyo. Kay may naimbento si Doc Ramel nga extend food supplement for men. Muna kon nga bisan 70 anyos na kami, garagamak ya pon agiya. Kon sa mga central market pa, gapuswak. Kami pa, ay kalainin. Kita nga dusing-dugsing ang asawa ya sa 58 anyos. May isang natabo ni kay 5 John, accordingly, dito niyang babae, tawag na ito ng babae, no, sa kay alias Rica. Dito siya nag New Year's Eve sa daraman sa utod niya kay 5 John, wherein same man nga lugar dara sa may sitio Riray, sa may barangay Pasig, Igbaras, Iloilo. Kag accordingly, tinakitaan niya kay 5 John nga dubi na uyat-uyatan, kag ginadugsing-dugsing sang tigulang nga ni kay 5 John, ang iyasin niya pinarangga nga si alias Rica. So, siyempre, basta makitaan mo gani nga do medyo ginahikap-hikap ang imong pinalangga ka kay 5 John, medyo mag-init-init ang imong ulo, no? That is why nga actually during that time nagbaisay pa ni sila sang iya sining nga live-in partner. Naagahan pa antes ni malabo yan ang ining victim ka kay 5 John. Bali pagkaaga liwat nga nagbaisay ang ining mag-live-in, tapos sinali lang nga nagsulpot liwat o kung nagbalik liwat ang ining 58 years old ka kay 5 John nga biktima. That is why sa pagkakita iya nagsingki pagid bala, no, kag do nag-init pagid ang ulo ya, nagpudyot to siya sang binangon sa may kusina kag didto na, no, ginlabo sa may likod sang ulo, ginlabo sa may abaga kag sa kamot nga porsyon ka kay 5 John. Basi ginapinan pabi ka asawa na guro tong 58 anyos ni ko na nga sagi timo ka pangimo na ra ka matimo man an murngid nga tigulang roran fratakon nga ruyag ka na ikaw timo akon bana o sagi timo ka pangimon hindi bla basi amura blaga ko na blang hindi bla igbaras amura pang kuana na pang hambal, no. Kray ama na. Kray ama na. Mo masaton dyan sa riyon. So mura guro kung nga kung naman an murugid nga tigulang rito sa agi patimo pangimon ano man timo man. Langga ko timo may bata taton nga. Timo sali kanaken. Timo sali kanaken nga. Hindi bla dapat sali ka lang kanaken bala kay bisan ga dugsing taken kana wi taken liek kana kiya wala taken liek kana ikaw timo akon kon si Ifjal amo to lagi 5 John di amo gid man na ako kay sagid man bisan ano ka pasyensoso ka kay 5 John kun tawag na, no, magsalir ganang ginatawag nga selos. So may isa mangamot ka man, mangamot man kamot mo kung hindi ka bala ka tawag no ka pugong sa imong nga balatsagon. Oo man, no. Kung sa bagay may point ka man. Basta ikaw kasi 5 John siloso ka man ha. Uy, siloso kaya katama yan mo na gani nga way ko ganubya kay kung magnubya ko basib la kundi ka hulag na.
Kadahulag ya silos mo kadahulag ya. Hop, ano na kada nga gabalikay ka to. Ba. Alam ni natulok mo. Nga natulok mo si Andre. Kanan nga hulag ya. Nga aga yum kagin na sa Karabaw nga na. Pati Karabaw ya pangimuna na ya. Ay kalainon. Dumay na istorya, ganun ako ka-K5 John. Buti yung sinuto na ka-istorya sa akon. Ano ko no? Tawag na, ang iya ko nga case, pati ko no mga utod, tanan-tanan nga palapit sa iya nga kahagugma. Ginasilusan ka-K5 John. Di kung kaisa, di kadaliki mo ka-K5 John, mahadlo ka na lang. Sobra-sobra naman na yan. Bot silingon wag iti mo salig si imong nubya magamo karon no. Akon lawlahog ko lang iya kung may nubya ko bisa tapos makakita ko bi gwapo ang bulong ko nga itudlo ko pa na yun lang tawabla gwapo. Mo ko na iya pagkatapos na gusto mo sa type mo siya panguliganta ay kalain. Ang importante ka-K5 John, tulok lang, wala lang tandog. Amo na, tulok lang, bisan mag-ihom ka pa, bisan magpangilay ka pa. Natural na, buot silingon, gina-appreciate nila ang kagwapahon sa imumiga. Hindi ba? It means nga, siyempre gwapa, manamiga mo, dapat maging proud ka ba? Yes, proud ka, ipabugal mo pa na. Wow, damo sa damo sa naghahanga sa uyab ko ba? Ay, kalainin. Tapos ang balon mo nga, at least ako ni akong kamunsel pa nakakawit. Aragay. Grabe, kadamo-damo sa mga inog sampol, mga kamunsel, gini mo yaba? Ang imo bibig may buka ka kag may ano na ganing gamay kulyapis. Kulyapis. Ang imo bibig nga daw kamunsil kapula, hindi ang kulyapis kundi ang bukaka. Aragay. Ang bukaka nga nagapula-pula. Ay ragay sa kalainin. May taga na namin patani dugsing gali mata chimpo. Pero ako na ka-K5 John, no? Desidido ang kampuyas ang sining victim nga mag-file no sang kaso nga frustrated murder. Actually, according diri kay Police Captain Francis Don Lumahan, ang officer in charge no kano YC sang Igbaras Municipal Police Station, nga as of this time mo gina-prepare na nila ang mga dokumento agod no ma-file na ngini kaso nga frustrated murder ka-K5 John. Sa sobrahan ka selos, mapriso siya kag ara sa subong sa prisuhan ti wala kabalo basi bala samtang ara to siya sa prisuhan. Actually ka-K5 John naka-survive atong biktima kag establi na subong ang kondisyon sa ospital dira sa may syudad sang Iloilo kag refer siya dira ka-K5 John. Siling sang 58 years old siya chamba ko na ni priso ka ari ko di sagwa amo na ni diretsohon ko na ni kay ginapangimunan mo ginman ko ari ay kay targeton ko si uyabon mo. Te wala na bantay. Why na bantay, waay na talibong. Ari kay ako matalibong kay asawahon mo. Te nagano na to sa nagsakripisyo sa nagpalabo. Ari, itungod kay gin sakripisyo kong kagringon ko, ari na, misis, magpreparar ka na. Kay ako naman matalibong si imo. Ay kalainin. Wala na kay John lesson learned dira nga kung magselos ka butang mo sa lugar kay dapat brain over heart kay 5 John. Hindi sa tanan emosyon ang magagana, dapat utok man kung anong mangin resulta kay 5 John. Butang gani ang utok sa ibabaw kay para dapat siyang pinakauna ante sa dalom. Ante sa balatyagon. That's why nga ang heart mo aras sa dalom kag ang utok mo sa babaw kay dapat mangibabaw ang utok. Dapat antes ka maghimo kay tugok sa imong balatyagon, grabe ang emosyon mo. Antes maghimo ang emosyon mo, dapat paminsaron mo anay kay utok mo ras babaw. Galing mong kaisa kay 5 John, kung madutlan ka sang gilatawag nga pagigugma, duga mango ka man mo. Pero sa akon kilala, gingamit ya ang iya nga dalom, ang dalom ya nga ulo. Way gingamit ang ulo ya nga babaw lang tawa, kundi nakakasa sa pagkabugado ya. Nain man to yung ulo kay 5 John, ulo-ulo. Ay, kalain. Dokulala ko ng abogado kay 5 John ha. Hindi na pagsulita. Wala naman siguro ga monitor. Ay, kalainon.
Sige, wait a chimpo kay 5 Kim. Sige ka pa mate, kidara si Tita Ren na mga pamis Andre ko sa Leon Tamyawan ko ginadala sa may Rizal Lapu, raman sa may La Paz, Iloilo City. Dara kay Mami Immaculate, kag kay Sir Cliff Acosta, dara sa may Pamilya Manaay, sa may Airport Mandurriao, kag sa mga solid listeners nato no nga nagatutok gid diri sa aton sa nga pagpangalagad. At amyaw ko lang kay 5 John na ang kaduyo kanderama Montaño family diri sa may Banua sa Leon, Iloilo. Gikan diri sa patrol ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nangalang na tiyempo, tama ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad. See you tomorrow, same time, same station. Diri sa K5 News FM Iloilo. Na hindi ka muna magkalipat bago ka mo tapos panyapon, inom sang klinika DTX Coffee Mix. Kaya ang DTX Coffee Mix mga ka K5, kampiyon nga para sa ato sining digestion system. Digestive system ta nami ni. Kampiyon sa digestion o problema sa digestion, di ka matunawan, inom klinika DTX Coffee Mix. Mga ka-K5 kag nagapanami ini sang ato sining immune system bagod kay antioxidant. Kalabot sina nagapakontrol, nagabulig control sa aton nga blood sugar level. Bot siningon pampadula diabetes. Nagapahubin pa ni bangod sang antioxidant nga ara sa klinika DTX Coffee Mix. Mga ka-K5. And extend food supplement for men. Sa mga lalaki nga naglamatamat na paloy-paloy si Manoy, inom extend food supplement for men. Mga ka-K5 para sa manami nga performance, ilabi na gid nagabalik sa huben ang performance ni Mister. Why na kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa ngala sa bilog nga puwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June aluhado kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita.